pinakauna nga istasyon, ang katapusan nga panyapon. Nagasimba kang nagadayaw kami sa imo o Kristo. Sa gabi nga ginatugyan ni Ginoong Hesus, nagkuha siya sang tinapay kag sang makapasalamat siya, ginpamihak-pihak niya ini kag siya nagsiling. Ini ang akong lawas para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akong handunganan. Sa amuman nga bagay, ginkuha niya ang kalis, pagkatapos ang panyapon, kag siya nagsiling. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang akong dugo. Sa inyo pag-inom sini, himuan ninyo ini sa akong handunganan. Kay sa inyo pagkaon sining tinapay, kag pag-inom sining kalis, ginapahayag ninyo ang kamatayon sang Ginoo, tubtub siya makabalik. Pangamuyo. Ginoong Hesus, ginahigugma mo kami sinlubos. Ginhigugma mo kami tubtub sa katapusan. Nagpabiling ikaw sa Eucharistia para sa amon. Ang pagkaon kag ilimnon nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Nagpabiling ikaw sa amon, abuhin magkapadayon nga tanda sang makaluluwas nga prinsipyo, presensya nga Diyos nun sa tanan nga pagkahimatay sang kabuhi. Patawara kami, Ginoo, sa mga tuon na kami nakilang sa among pag-apresyar sang regalo sang imo kaugalingon para sa amon, kag sa imo nagugnaon nga presensya sa Eucharistia. Amay namon yara ka sa mga langit pagdayawan ng mananalang, umabot sa mga mananilihan na tuwang ng pagtuot para sa Diyos at sa linsang sa langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Istasyon. Ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanumansang Getsemani. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo o Kristo. Si Jesus nagwa kag nagkadto suno sa iya kinaandan sa bukid sang mga olibo. Ang iya mga gintutunan nagsunod man sa iya. Sang pag-abot didto, nagsiling siya sa ila. Pangamuyo kamo nga hindi kamo madaog sang panulay. Dayon, nagpalagyo siya sa ila, sa kalayuon sang mga isa kahaboy sang bato. Nagluhod siya kag nagpangamuyo sa pagsiling. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis. Apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton amo ang matuman. May isa ka anghel gikan sa langit nga nagpakita kag nagpabakod sa iya. Sa dako nga kalisod, nagpangamuyo siya sing hugot pagid. Ang iya balhas nanginsubong sang dalagko nga mga tulo sang dugo nga nagatupa sa duta. Sa tapos siya magpangamuyo, nagtindog siya kag nagbalik sa mga gintutunan nga nakita niya nga natulugan bangod sang kasubo. Pangamuyo, malawig kag makangilidlis ang gabi sadto o Ginoo. Kag wala sang bisan isa sa imo gintutunan ang may kabakod sa pagpabilin upod sa imo nga agoniya. Ang imo lamang kusog amo ang
pamatbatan sang kamatayon. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Kristo. Karon yung pinapamataas nga pari, nagtindog sa tunga sang pagtilipon, kag nagapamangkot kay Hesus. Wala ka bala sing masabat? Ano bala ang napasaksi sining mga tawo batok sa imo? Apang si Hesus naghipos kag wala it magsabat. Nagpamangkot subat ang pinakamataas nga pari. Ikaw bala ang Kristo, ang anak sang labing balaan. Nagsabat si Hesus, ako amo siya kag makita ninyo ang anak sang tawo nga nagapungko sa tuo sang magakagaho at nga pari ang iya kaugalingon nga bayo pag nagsiling. Kinahanglan pa bala ang mga saksi kamo na mismo nagakapatid sining pagtangpalan sa sang madasod nga adlaw sinapon ang pangulo, ang mga pari, ang mga nagsulungkit, ang mga magugutom sa kasunduan, ang bugos nga konsilyo ukon sindrin gapos ila sa Hesus. Isala kagintok niya iya nga Ang ikapat nga istasyon, ang pagkorona sang tunok ka Hesus. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Kristo. Ginpamangkot sila ni Pilato. Ano karon ang himuhon ko kay Hesus nga ginatawag nga Kristo? Sila tanan nagsabat. Iransang siya sa krus. Apang si Pilato nagpamangkot pagit. Ano gid bala ang iya sala? Nagsinggit pagid sila sing mabaskog. Ilansang siya sa krus. Sang makita ni Pilato nga wala siya sing mahimo, kag daw nagakinagamo pa ang mga tawo. Nagpangayo siya sang tubig. Nang hinaw sang iya mga kamot sa atubangan sang mga tawo kag nagsiling. Wala ako sing salabton sa dugo sini nga tawo. Kamu ang manabat. Nagsabat ang tanan nga mga tawo. Kami kag ang amon mga anak ang manabat sang iya dugo. Dayon ginhilway ni Pilato si Barabas apang ginpahanot si Hesus kag gintugyan agud ilansang sa krus. Dayon si Hesus gindala sang mga soldado sang gobernador sa palasyo. Kagintipo nila sa palibot niya ang bugos nga hubon sang mga soldado. Ginubahan nila siya kaginpabayaan sang kunop nga pula. Naghimo sila sang korona nga tunokon kag gintungtong nila ini sa iya ulo kag ginbutang ang isa ka tigbaw sa iya tuo nga kamot. Nagluhod-luhod sila sa atubangan ni Hesus kag ginyaguta nila siya sa pagsiling. Mabuhi ang hari sang mga Hodeo. Gindupalaan nila siya, ginkuha ang tigbaw sa iya kamot, kag ginhanot ini sa iya ulo. Pangamuyo. Sa pagsudyot sang imo
Ikalimang istasyon, ang pagpasan Jesus ang krus. Nagasimba kanagadayaw kami sa imo o Kristo, kadumot ipalaan nga krus, itubos mo ang kalibutan. Katapos nila siya mayagota, kinkuha nila ang puno sa iya. Ginpasuksukan siya sang iya kaugalingon nga bayo, lansang sa krus. Pangamuyo, Ginoong Jesus, ang krus amo ang pagsilot sa mga kriminal, kag ang mga insekto. Sino ang makapati nga ipapasan ini sa abaga sang Dios, sa anak sang Dios? Ang ginagikanan sang tanan nga pagkasantos kag kaayo, apang imo ini tanan ginbaton, sing mapainubuson, tungod kay initanan amo ang kondisyon sa pagluwas sa amon sa walay katapusan nga kalaglagan. Ang krus na amo ang ginbaton nga pasanon amo ang amon krus, ang krus ang amon mga sala, ang krus ang amon kahuyang, ang krus ang amon pagkatalaw, ang amon kapaslawan, ang amon pagkamalaot. Kutob karon nga adlaw, inosente nga mga katawhan, pagkabataan, ang ginapapasan sang krus sang mga kasaypanan, sa kasakon, bugal kag iliggon sang iban. Pinalangga nga Ginoo, itugyan sa amon ang grasya, agod nga dili kami makahatag sang puol sa iban, paagi sa amon moralidad kag amon sa pagpasanon nga may kaisog upod sa Ikaanom nga istasyon, ang pagkadasma ni Jesus. Nagasimba ka nagadayaw kami sa imo o Kristo. Ginpakalain siya tungod sang aton mga sala. Ginpintasan siya tungod sang aton mga kasalanan. Ginantos niya ang silot nga nagdala sang katawhayan sa aton. Kag sa iya mga pilas nag-ayo kita. Kaangay sa mga karnero, kita tanan nagtalalang. Ang tagsa-tagsa nagpaiya sang dalan. Apang sa iya ginpapasan niyawi ang tanan naton nga mga sala. Ginpintasan siya sang nagpaubos siya kag naghipos. Nagbatas siya sing mga painulubon. Kaangay sang kordero nga ginadala sa ilihawan, kag kaangay sang karnero nga nagahipos nga ginaguntingan. Wala gid siya magbukas ang iya baba. Pangamuyo, ang distansya gikan sa Pretorio padulong sa Kalbaryo hindi gid masyado kalayo. Mga pilalang kagatos sa metro ang natubayan ikaw Ginoo sa paglakat sa among mga dalanon. Nagakadaka sing may kasakit kag nagapanganlanghap. Datang sa Mandong, init na.
nagasimba ug nagadalaw kami sa imo o Kristo. Kainda sa dalanan si Simon nga taga Cyrene. Ang amay nanday Alejandro Cabrobo nga nagaagid halin sa kauman. Ginpilit nila siya sa pagpasan sang cross ni Jesus. Pangamuyo. Si Simon natubuan lang nga naglakbay sa iya pagpauli gikan sa kaumahan. Siya nga magbalhin sang iya padulungan, ang pagliko nga pagbalhin sang iya kabuhi. Ginpilit sa pagpasan sang imo cross, Ginoong Hesus. Siya nang biktima man sang pagpamigos kag inhostesya. Kag naka-eksperyensya siya sang bahin sang imo kasakit, Ginoo. Gani natukiban niya kung anano ang kabuhi kung ang isa buot magbulig sa iya isig katawo. Ipadala sa amon ang dugang nga mga Simon Cirenio, Ginoo. Ipadala sa amon ang katawhan nga may kaisog sa pagpasan sang mga cross sang iban sa ululutod nga pagliliosa pagpasensya. Himoa kami nga kaangay kay Simon, Ginoo. Hatagi kami sang kusog kagkaaluan sa pagpasaan sang karga sang isa kag isa. Kayang amon katinimbang napunan sang imon nga paggindaog ni Kristo paagi sa krus. Sa tangan nga sahi kag kabug-at. Aman namon niyara ka sa langit. Umabot sa Ikawalo na istasyon, ang pasugata ay ni Jesus at sa mga babae na taga-Jerusalem. Nagasimpa ka nakadayaw kami sa inyo. Nagsunod man sa iya ang madamo ng mga tao, upod ang mga babae na nalihigit at nagpapalagitong tungod sa iya. Si Jesus nagpalikid sa ila kag nagsiling, mga babae sang Jerusalem, dili kamo maghibi tungod sa akon. Maghibi kamo tungod sa inyo kaugalingon, kag tungod sa inyong mga anak. Kay mag-aabot ang mga inadlaw na magsiling sila, bulahan ang mga bawas, ang mga wala nagpamata, kag ang wala makapasuso. Dayon magasugod sila sa pagsiling sa mga bukid. Tumbahi kami kag sa mga bakulod. Tabuni kami kay kun ano sini ang ila ginahimo. Kudlapas pa ang kahoy. Ano paayhan ang mahamago kung daya. Pangamuyo, Pinoong Hesus, yatong mga babae sa Jerusalem, may sinseridad sa ila kasubo, tungod sa imo, nangin maisok sila sa pagsunod sa imo sa dalanon, padulong sa Kalbaryo. Apan ang imo ginbalhin, ang ila lupangon sa kausa sang imo pag-antos, ang sala kag ang silot sa dili paghinulsol nga madulot sini sa tanan.
Ginauman namon nga kami may pagkasinsero subong sa ila nga mga nagatangis. Sa matarungan nga pagpasipana nga ikaw ginpaantos. Kaya ginalauman namon nga kaangay sa isig katawo, labi na sa mga squatter, sa mga wala sing trabaho, sa mga wala sing puluyan, sa tanan ng mga bikimasang inustisya. Kag ang pagpamigos kay amo ini tanan nga mga purma samsala ang nagadala sang nagakaba
Maria nga asawa ni Cleopas, kag si Maria Magdalena. Sa makita ni Jesus ang iya iloy, kag ang pinalangga niya ng mga gintutunan, nagsiling siya sa iya iloy, "Babayi, yari ang imo anak." Nagsiling siya sa gintutunan, "Yari ang imo iloy." Sugod sadto nga tion, gindala siya sa gintutunan sa puloy-an sini. Pangamuyo. Ang pag-antos kasubong sang espada, magalapos sang imo tagipusoon. Gintagna sang tigula nga si Simeon. Sa Kalbaryo si Maria naga-eksperyensya sang katumanan sang amo nga mga tagna. Kagliwat sa iya tagipusoon, iya ginbungat. Matuman ini sa akon suno sa imo pagbuot. Ginoo, wala sang isa ka kalibutan nga naghigugma sa imo subong sang imo iloy, kag wala man sing ginhigugma nga labaw pa sa iya. Kagyara siya saksi kag nagaambit sang imo makaluluwas nga pag-antos. Sa pagtugyan nimo kay Juan, gintigayon mo ang nabilin nga tinuon sang imo iloy. Sa pagtugyan mo kay Juan sa iya, gintigayon mo ang tanan nga mga kinahanglanon sang Ikanapulo kag duha nga istasyon. Ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Nagasimba ka nagadayaw kami sa imo, O Kristo. Tulo pa lang. Nagdulong ang bugos na duta. Pag nagpadayon ini tugtog sa alas 3 sa hapon. Ang kortina sang templo nagisi sa tunga, halin sa ibabaw paidalong. Dayon si Jesus nagsinggit sing mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akong espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Pangamuyo. Tanan kami ginkondinar sa kamatayon tungod sang amon mga sala. Pag imo ginbaton ang silot nga kamatayon, bisan ikaw gid lamang ang indi nagakadapat para sini. Ikanapulo kag tatlong ka istasyon. Ang paglubong kay Jesus. Nagasimba kang nagadayaw kami sa imo, O Kristo. Sang siron na, nag-abot ang isa ka manggaranon nga taga-Arimatea nga ginahingalanan kay Jose. Isa man siya kag intuton-an ni Jesus. Nagpalapit siya kay Pilato, ug ginpangayo niya ang bangkay ni Jesus. Dayon si Pilato nagsugo nga ihatag ini sa iya. Ginkuha ni Jose ang bangkay ni Jesus. Ginputos sa matinlo nga tila nga lino
ginlubong sa iya mismo bag-o nga lulubngan, nga ginguhab sa bato. Ginpaligid niya ang isa kadako nga bato sa ganhaan sang lulubngan kag siya naghalin. Pangamuyo. Ginoong Hesus, ang kadulom sa kamatayon, naglikot sa imo. Ang isahanon gid lang kag masanag nga iwag, amo ang malulo gugma sa inailon. Ang matampad na pagtuon Juan kag ang kakaabyan Jose sang Arimatea ag iban pa nga yara sa imo palibot. Ginpahamtang ikaw sa lulubngan, kasubong sang malahalon nga hiyas, nga ginpahamtang sa iya lulubngan, nga bulutangan kasubong sang binhi nga natago sa duta. Ang imo paglubong nagahatag kahulugan at paglaom sa amon nga paglubong. Salamat sa imo kay ini nang malinong nga katulugon sa sabak sang iloy nga kalibutan. Nagkadto sa lulubngan sa pagtan-aw sini. Sa hinaling naglinog sing nabasko. Kag ang anghel sang Ginoo nagpunsad halin sa langit. Nagpalapit sa bato. Nagpaligid sini kag nagpungko sa sini. Daw kilat ang iya dagway kag ang iya balo subong kaputi sang yelo. Bangod sa kahadlok sa iya, ang mga bantay nagkululog pag nangipaangay sa mga patay. Ang anghel nagsiling sa mga babayi, dili ka mo magpahadlok. Naibaluan ko nga ginapangita ninyo si Jesus na ginlansang sa krus. Wala siya diri, ginbanaw siya